Sa Good Vibes, sa Domingo na ang highlight sang Dinagsa Festival sang Cadiz City. Sa ika-50 nga anibersaryo sang kapistahan, mas maduagon kag masadya nga selebrasyon ang ginhanda sang syudad. May report si Romeo Subaldo. Nagapanawag na ang mga drum beats. Nakahanda na ang mga tribo para sa paindis-indis. Nagsugod na ang sinadya. By the power vested in me as your city mayor, I now pronounce the 50th Golden Dinagsa Festival open! Kilalahon ang Dinagsa Queen 2024 sa Biyernes nga adlaw, alas 7 sang gab-i sa Cadiz City Arena. Kag sa sini nga Domingo, Enero 28, masaksihan na ang engrande nga 50th Dinagsa Festival sang Cadiz City. Nakahanda ka na bala para sa lamhitanay sang pinta sa ginakabig nga pinakamadako nga street party? Kag labaw sa tanan, indi pagkalipatan nga ang selebrasyon ang para sa kapistahan sang patron nga si Santo Niño bilang pagpasalamat sa tanan nga mga bugay para sa mga Cadiznon. Viva! Viva!